Kinahanglanon nga tubig sa Iloilo City tuyo ma-deliver subong nga semana matapos ginpaidalom sa state of calamity ang syudad. Proseso sa pagbakal sang tubig ginapadasig na sang Iloilo City DRRMC. Ini ang gintutukan ni Kim Salina. Tinguhaan sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council nga masuguran sa bunga semana ang pag-deliver sang tubig sa kabarangayan nga apektado sang kakulang sang supply. Suno sa logistics head sang CDRMC, may duwa ka mga kumpanya nga nagsumiter sang letter of intent sa pag-supply sang tubig. Ang Metro Pacific Iloilo Water kag South Balibago Waterworks. Ginapadasig sa karon sang council ang procurement process bangod kinahanglan na gid madulo ang tubig sa apektado nga kabarangayan. We are trying our best nga maka-start kami delivery this week kid manang hambal sa amon ni Mayor kay para maka-respond kita and at the same time ang procurement process naton mapadasig naton. Pananglitan matigayon na potable water ang i-deliver sang local government unit. Apang nagabiso si Ravenna nga inito ng tubig nga ila i-deliver antes gamiton. Una na ginpahayag sang CDRMC nga nakadepende sa barangay ang pagpanagdag sang tubig sa mga pamuluyo. Pagabaklon sa standard price nga 200 pesos per cubic meter ang supply sa tubig nga igarasyon sa kabarangayan. Estimated namon is 600 cubic meters per day. Depende na sa delivery kadasig naton sa pag-deliver. May price freeze during state of calamity. Nakahatag naman sa commitment ang water distributors kag iban pa nga volunteers sa mga water truck nga pagagamiton sa pagpanagdag sang tubig. Magluwas sa tubig kag water tanks nga plano baklon sang CDRMC sa masobra 12.5 million pesos nga quick response fund. Gamiton man ini sa pagbakal sang ancillary services kaangay sang stand kag gripo sa mga water tanks. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.